Angot sini, we have Ma'am Jade Sibalios on the line from Vallacar Transit Incorporated to give us some information and update regarding on no vax, no ride policy. Ma'am Jade, how are you? Okay, Jed, action art no, kag mayong aga sa imo kag sa tanan nga tagpalamati isang sininga programa. Salamat gid. Ma'am, I just want to know kung nanugid ang policy sini, subong na nga adlaw mag-umpisa man nga ipatuman sang Vallacar Transit Incorporated ang no ride or no vaccination, no ride policy. Actually, action art nagsugod, pakit-kitaya sina asang level 2 pa lang, no? So, sang may mando na din sa mga LGUs na wala sang vaccination, no vaccination ID, no ride na siya. So, hindi lang kita siniya nagsugod, kundi isang nagliligad pa kahit ang aton man tinutuyo na kung ano lang makapaayo sa tanan, amo na siya ga-comply, di kami na, no? So, amo na nga sa actually ginabira ganit kami sa Facebook, no, tungod sa pagka-estricto namon. So, okay lang na siya as long na pipila mo lang katawo kumpara mo bala sa kadamaan na mahalitan. So, kanya willing, di kami magpatuman kung ano ang policy nga makapaayo para sa tanan. So meaning, subong, kung magsakay ka sa bus sang Vallacar, kung wala ka sang ipresentar nga vaccination card, completely vaccinated ka, nanuman kung magsiling ka vaccination card, ang butang balon sini fully vaccinated kagid or partially vaccinated, pwede pa makonsider? I think kung ano siya fully vaccination, hindi na siya kailangan fully vaccinated kagid action art mo. Kahit kung may ara na kung tisaba lang, kung may ara, asang nagligad, may ara kita policy na kung hindi siya fully vaccinated, may pakita ka na nga mga espas, hindi bala kung outside sang Negros Occidental, may antigen ka nga result. But subong ang gina-require ta amo ginano kahit kadamo naman pala sa mga opportunities na ginhatag sa aton sa mga LGUs na makapabakuna kita. So halos nagapapanaog na gani sa mga dalumpat lang sa amon nga part kadako na gani isang bulig namon no nga gapahulam na kami sang amon nga bus para ang sa mga kalayuan nga labot na gid. So I think na kung whatever is necessary, comply lang siguro nila, no? Kay kami kung para sa kaayuhan ng tanan, willing di kami mag-comply. Yes. So, ang mga nagabiyahe subong, halimbawa ma'am no kay kundi may ara kita regular trips nga ining nagapang kuha pasayro sa mga terminal nga nagahapit or along the way may nagapapara. So anong ginahimo diri? Ang in charge na lang dira ang konduktor, ang inspektor nga i-check kung may vaccination card and kung wala ka hindi ka gid pwede kasakay. Yes, as much as possible kanyan gina-require ta ginano dito sila sa terminal gid magsaka para nga ma-check pating ila mga ano dala body temperature. Basta mga amo sinang kisa hindi ta man ginamapaiway no nga tiniara mga jangara sa kalang-alangan. So, gina-consider ta na siya as long na ara, ma-present nila ang vaccination card nila. Ina siya na policy, within siya sa Negros Occidental. Pero ang kung magkagto, diri sila like halin sila sa Cebu. So, gina-check taman ang ilan ng antigen negative result within 72 hours no ang SPAS nila kung ang vaccination card man. Ang sa Dipulog, ang sa aton Zamboanga mo mana no. So, ang diri sa Magete ang ilan na gina-require ang vaccination card kasi ang SPAS gwa sulod na siya no pero ang sa Cebu ta medyo stricto sa muna may antigen sila nga ginapang negative result within 72 hours. So ang sa amon kung sa bagay no kuha na siya sa amon nga part. Ang amon sa mga operations naglubo man tungod sa amon sina nga mga policy no gina-require kung kami kung gusto namon nga magdamo ang amon nga pasahero pwede lang namon ma-accommodate tanan even without sang vaccination card. But tungod nga kami nagapinsan man ang management nga makabulig kami kag hindi kami ang mangin rason bala nga basulon kami sa uli tungod sang kapabayaan namon sang negligence
sa amon nga part nga kami ang mga rason nga mga damo Okay. ang kaso ni isang COVID, no? Kaya as we know, wala pa ganyan na tapos may nag-aalalabot sa mga nagkalain-lain ng mga variants. Okay. So kita guro sa ato naman nga kaugalingon bilang isa ka responsable man nga passenger nga kung gusto mo ya mag-abot ka sa inyo nga panimalay nga hilway ka sa anuman nga katalagman nga bala sa balatian. So dapat i-consider mo man na siya, no? Kaya hindi lang na siya gina-implement sa isa ka tao, sa isa ka pasahero, kundi para na siya sa tanan-tanan. So bisan ginabira kami sa Facebook, kami wala kami na iya no, kaya ang amon ginalantaw permi kung ano ang makapaayo para sa tanan. Okay. So, ang advisory siguro nga kung why kay vaccination card nga ma-present, hindi na lang mag-attempt ka magkadto sa terminal because you will not be allowed nga magsakay. Yes, that's right, Action Art, no? Kay kanunggon ng balasang chimpo nila, nga mamimit sila, basi pa man lang, makasakay sila. But ang sa terminal nato, no? Even ang mga drivers and conductors, may instruction na sila, na kung wala sang vaccination card, hindi gidya pagpasakyon. Kaya if ever mabalaan namon, sila na iya maatubang sa disciplinary action. I see. Ay, even sa amon, no, sa Vallacar, ang mga driver namon nga fully vaccinated na sila, may mga booster na gani. So, gina sila namon, no, gin-prioritize gina sila namon, kaya pala nga masiguro taman bala ang ilang ikaayong lawas, kasi may mga pamilya, man sila nga ginapulian, katungod sila tag-adlatanan. Dahil nagkalain-lain ng mga tao ang ginatubang Manila sila, no? So I hope nga maisindihan ina sa riding public. Okay. Na hindi lang para sa kayuhan sa isa ka tao, kundi para ina sa kayuhan sa tanan-tanan. Okay. So anyway, salamat gid no for that information para at least ang mga naga-monitor karon nga gamay ideya na kag those who are planning to travel, at least may ara sila sang guide o giya parte sining panibag or actually dugay na inyo ginapatuman dira sa Vallacar Transit. Yes, sir. Sang level 2 pa lang, no? Pag sang napapanaog na sang policy ang mga LGUs, kami immediately we comply sang sina nga mga policies. Sige. On that note, Ma'am Jade, salamat gid sa time nung gagin hatag mo karon nga agad diri sa Action Radio Bacolod. Okay, thank you so much, man, Action Art, no, sa opportunity nga ginhatag niyo sa amon. Hayong na kita sa gihapon kag mayong aga sa liwat. Action Hotline. Ang sa bus daw pwede ni siya, no?